mensahe mula sa dinadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kitsa. Una sa aksyon! Lasay sa 12 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. May persons of interest ng Police Station number 4 sa natabo nga pagpatay kinasang kagahon sa Belgian national nga si Carl Nolan, 76 anyos, nga residente sang Villangera Subdivision, Barangay Villamonte, Ciudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Police Station number 4 Commander Major Charles Rivera, may kaanggid sa mga nagdiligad nila nga ginaimbestigahan ang modus operandi sang persons of interest sa sininga kaso. Una dirigin sulod sa mga suspect ang balay ni Nolans apang nabugtawan sang biktima, rason nga ila ini ginluthang. Nadala sa mga suspect ang bag sang biktima nga may unod nga kwarta kag alahas. Ginausisa pa ni Hiver ang impormasyon nga ipogon robbery group ang nagsulod sa balay sang biktima. Hindi magdubo sa apat ka mga persona ang nagsulod sa puloy-an ni Nolans. Luwas naman sa katalagman ang asawa sang biktima matapos nakalumpat sa bintana sa ikaduwa nga panalgan sang ilang balay. Na-recover sa kapulisan ang basiw sang M16 Armalite rifle kalibre 45 kag bala sang 9mm pistol. Wala lang kita nagtutok sa isa ka mga possible mga suspect ato nang ginakuan ang kanang mga posibilidad magsulod sa aton nga impormasyon o ato nga na gina-validate na ginatutukan. For the meantime, among mga pagka-persons of interest ang atong ginatutukan. Nabatian si Police Station number 4 Commander Major Charles Rivera. Ginpasaka sa Bacolod City Prosecutor's Office ang kaso nga Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag Bayanihan to Hilas 1 Act bato kay Ernesto Gonzaga, ang purok chairman sang Tinagong Paraiso, Barangay Baragos, Syudad sa Bacolod. May angot ini sa issue sang Social Amelioration Program sang gobyerno. Suno kay CIDG Bacolod City Field Unit OIC Head nga si Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, nagpalapit sa ila ahensya si Ronald Doronilla kag nagareklamo bato kay Gonzaga. Dugang panigokotano sa aligasyon ni Doronilla, Abril 29, tuig 2020, ginbuhina ni Gonzaga sang 4,000 pesos ang 6,000 pesos kuntani nga ayuda para sa kay Doronilla agud nga ipanagtag sa mga kaupdanan sini nga mga frontliners sa ila nga purok. So ang pobre nga sa beneficiary ginatugan niya nga bago lang ni nabaton kag ginhambalan sa pro chairman na way katakabalo nga pagkakaltasan namon ang 4,000 halin sa 6,000 kay gamito naton sa as expenses sa mga frontliner sa Barangay Banago. Ang kawahin sa pagpahayag ni Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano. Samtang dead on the spot ang sa Barangay Kagawad matapos ginluthang kinasang kagahon sa may Brose Street, Barangay 4, Syudad sang San Carlos. Ang kagawad ginapatay ang ginklala kay Novo de Ocampo, isa ka negosyante. Ginpahayag ni Police Major Mark Hungkong Hepe sang San Carlos City PNP, naghahana na kuntani nga magsakay ang kagawad siya sa lakyan kaupodang iya asawa kaganak nga lalaki sang ginluthang sang riding and tandem suspects. Sunod sa mga nakasaksi sang krimen, nagdalagan pang kagawad pasulod siya building ginpatukod apang ginlagas sa mga suspects samtang ginaluthang. Sang natumba ng biktima, liwat pa ini nga ginuthang sing isa pa ka suspect nga mong gitunaan sang iya gilayon nga kamatayon. Nakuha sa lugar sang krimen ang 5 kabasiw sang kalibre 45 nga armas luthang nga mong ginapatihan gamit sa mga suspect sa krimen. Padayon sa investigasyon ng kapulisan sa motibo sang krimen.
Nadugangan sang tatlo ka panibag-ong COVID-19 positive ang Negros Occidental subong adlaw Hunyo 17, 2020. Sa datos ng Department of Health Western Visayas, ini amo na ang ika-25, 26 kag 27 nga kaso sa probinsya. Ang patient number 25 kag amo ang 30 anyos nga local stranded individual halin sa Bohol kag pumulyo sang hinubaan. Ang patient number 26 naman ang nagaedad sang 24 anyos nga LSI halin sa Cebu kag residente sang Escalante. Sila ang yara sa quarantine facility sang local government unit. Ang patient number 27 amo ang 19 anyos nga babayi, LSI halin sa Cebu kag taga Banwa sang Kawayan kag sa karon naka-quarantine sa Ibi Magalona Provincial Healing Center. Sa iban nga balita lokal, ginpamunuan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang ceremonial planting sa unang palay seeds para sa sugarcane rice cropping system project sa may barangay Aranda, Banwasang Hinigaran. Ining sa collaborative project sa Office of the Provincial Agriculture Sugar Regulatory Administration o kon SRA kag local government unit sang Hinigaran. Tuyo sini agud ma-maximize ang utilization sang sugarcane areas para sa intercropping sang humay kag masuportahan man ang food security program sang probinsya sang Negros Occidental. Ikaupod sang gobernador sa Hinigaran Mayor Nadi Arceo, Attorney Ignacio Santillana sang SRA, Reynaldo Bacoldo sang Bagakay Worker Carper Association Farmers Cooperative, Provincial Agriculturist Attorney Jafet Masculino. Magapatuman sa pagnubo sa bayaran sang kuryente ang mga tatapan sang Central Negros Electric Cooperative o Seneco sa subong nga bulan sang Hunyo para sa residential nga mga konsumidor. Sino kay Cooperative Promotions Section Head Maria Luisa Parroco, nagapanguna nga rason sini amo ang natabo man nga pagnubo sa generation, transmission kag universal charges nga ginabayaran sang kooperatiba. Dugang pa ni Parroco, base sa ilang computation, naglabot sa 92 centimos sa kada kilowatt-hour nga adjustment ang ila ipatuman. Takuman nga bulig sa mga konsumidor, sino pa kay Parroco ang amat-amat nga pagpanumbalik sa operasyon sa mga negosyo nga naapektuhan sa COVID-19. Bangod ini sila ang sarangda nga makabulig sa mga residential consumers para sa pagbayad sang lifeline kag senior citizen subsidies. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 18 Aksyon Radio Philippine Standard Time ang detalye sang mga balita lokal ginadulong sa inyo sang DTX 500 sa imo pag-exercise indi gid magkalipat nga mag-detoxify. O gali ang pag-inom sang DTX 500 bango nagatinlo ini sang imong dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imong atay. Ini man nagabulig panubo sa imong blood sugar bangod sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sa mga kaaksyon naton nga may mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Sa aton mga kaaksyon, ang pinaka-importante nga halungan gidaton ang aton ni kaayong lawas. Agod malikawan ang mga sapi o kung sakit, dapat epektibo man nga food supplement ang aton kinahanglan. Ginarekomendar ko sa inyo, Santon Plus Gold, mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo bangod mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig sa diabetes, may dira nga dugo, hypertension, inflammation, bukol kag iban pa. Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao,
Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM. Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM. This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At Lasay sa 24 Aksyon Radio Philippines Standard Time makakaroon sa Litalinasang Balita Nasyonal. Ginmando ni Ombudsman Samuel Martires ang motu proprio investigation bato kay Health Secretary Francisco Duque III kagiban pa nga health officials na may angot sa madamo nga issue sa COVID-19 response sang Department of Health. Suno kay Martires, iya ginmandong pagtukod sang 2 pa ka investigation team nga magaisagod investigahan ang ginaligara irregularidad kag anomalya nga ginhimo sang DOH officials sa employees kalakip ng tigbikom sang ahensya. Ang investigation team ang ginmanduan nga magpasaka kung kinahanglan sing kaso kriminal kag administratibo batok sa opisyal kon empleyado nga magpamalibad sa pagkooperar sa ginapatigayon nga investigasyon. Maga-comply ang Department of Health sa mando sang Office of the Ombudsman nga nag-umpisa sa investigasyon angod sa mga opisyal sa ahensya lakip na si Health Secretary Francisco Duque III angod sa ilang mga tikang
angod sa COVID-19 crisis. Sa statement sa ahensya, ginpahalayag sa DOH nga handa sila nga magkooperar sa otoridad para nga masiguro nga mayara sa transparency sa tiunsing investigasyon. Suno sa DOH, transparent ang ilahensya sa COVID-19 response, lagip na ang procurement transaction kag ang paghatag sa benepisyo sa mga healthcare workers. Suro pa sa ahensya, ilan na nahatag ang tsaka sa pamilya sa 32 ka mga healthcare workers nga napatay bangod sa COVID-19 kag 19 kay iban pa nga severely ill bangod sa virus. Ginakilala sa ahensya ang NBI nga mo ang ginmanduan ni Presidente Rodrigo Duterte nga mag-investigar sa pagbakal sa PPEs, machine testing kits sa DBM. Samtang nagalaob naman si Senador Panfilo Lacson nga ang motu proprio investigation sang ombudsman bato kay Health Secretary Francisco Duque III kay iba't pang health officials angon sa issue. May kangtanan sa COVID-19 response sang DOH ang mangin madinalagon kag mapasabat ang tanan nga imbulbado sa issue. Nagalaob ang senador nga hindi magresulta pareho sang natabo sa agricultural smuggling case magin pasaka niya bato kay anay Bureau of Customs Commissioner Nicanor Faildona angot sa gin-aligar pag-release ang smuggled nga bugasa. Nagligad nga bulan sang Abril, si Lacson, isa sa mga senador nga nanawagan sang resignasyon ni Duque, angot sa gin-aligar kapaslawan sa iya liderato. Wala madayon ang pagbukas sa isla sang Boracay matapos gin-confirmar sang otoridad nga isa kababaye nga staff sa Bureau of Fire Protection Region 6 nga nagtener sa isla ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Malay Aklan Mayor Frolibar Bautista, ang pasyente yara sa isla halin Hunyo 12 tubtob 14 agud kun tani nga magtambong sa conference. Dugang pa ni Bautista nga nagkadto ang pasyente sa isla sa pihak nga pending pa ang resulta sang iya nga test. Antes pa man ang natabo, 8 ka establishmento sa isla ay nagkuha na sa ilang Certificate of Authority agun nga magka-operate. Halin sa Department of Tourism sa diin, 632 ka mga rooms ang available para sa mga lokal nga turista nga ginapaabot kung tani nga magbisita sa isla sa pagbukas sini. Parayag pa ni Bautista, may kabilugan nga 59 ka mga individual ay naka-close contact sa pasyente kag subong naka-quarantine na. Sa piyak sa natabo, gininganyo ni Bautista ang tanan nga taga Western Visayas nga magbisita sa isla kag pa siguro kay istrikto nga ginapatuman ang health protocols agon nga mapunggan ang paglaptas ng COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 28 Aksyon Radio Philippine Standard Time, detalye sang balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya
Pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat. Nasa aksyon! Kag sa atong balita international, ginpaayag sang World Health Organization kung WHO nga iga-update sini ang guideline angod sa pagbulong sa mga pasyente sa COVID-19 agud nga magsunod sa resulta sa clinical trial nga nagapakita ang barato kag common steroid ang makabulig agud makasalbar sa mga critically ill patients. Nagwa sa trial result nga ang dexamethasone nga ginausar sadtong 1960s para magpaganhagan sang inflammation diseases kaangay sang arthritis ay nadiscover nga makabulig agud nga mapanubo ang death rate sa mga ginakabig nga severely ill COVID-19 na patients nga naka-admit sa hospital. Ang clinical guidance ng WHO sa pagbulong sa mga infected sa COVID-19 ang tuyo nga makabulig sa mga doktor kay iban pa nga mga medical professional kag para sa pagpangita sa gamiton nga latest data agud i-inform ang mga clinicians kung paano italakay sang maayo ang tanan nga phase sang disease halin sa screening pakadto sa pag-discharge. Una sa balita! Una sa aksyon! Sa sports, sa balita naghatag sang tribute si Filipino-American guard Ricky Brown, isa sa mga pinakamaayong nga player sa history sa PBA para sa nagtaliwan nga si Danding Kuwangko. Isa ka emotional nga Facebook post iya ginatagan sa pagkilala si Kuwangko nga nagdala siya sa Pilipinas kag nagbag-o sang iya nga kabuhi. Si Brown na naghampang sa exhibition game support sa team sang De La Salle University antes nakuha ang blessing ni Kuwangko nga magsulod din sa PBA. Si Brown ang ginhingadlan nga PBA Rookie of the Year sang 1983 kag MVP sang 1985. Nakadaog si Brown sang siyam ka mga championships sa iya karera tubtob katapusan ini nga naghampang sa PBA sang 1990 para sa team sang San Miguel Beer. Si Brown ang nalagip man sa PBA Hall of Fame sang 2009.
Sa balita, una sa aksyon! Kag sa atong balita entertainment, sa piyak nga madamog sa mga beauty pageant nag-postpone sa ila events subong nga tuig, isa ang magapadayon sa piyak sang COVID-19 pandemic. Suno sa report, ang Miss Philippines Earth magapatigayon sa pre-pageant activities online. Ang long gown competition, fitness form and poise competition, beachwear competition, kag sportswear competition ang makitaan sa Facebook page sa organisasyon. Suno kay Miss Philippines Earth Head Lorraine Schrock, mabudlay himuon apang kun ang tanan magkooperar, ilabi na ang mga participants mas mapadali ang kompetisyon. Pila ka kandidata ang nagpangduwa-duwa man sa virtual pageant, apang ginabi-abi naman ang nasambit nga ideya. Ginpahayag naman sang pageant analyst nga si Adam Ginato nga dapat himuon nga oportunidad sa mga kandidata ang bag-o nga o kun ang oportunidad sa mga kandidata bilang blessing in disguise. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 36 Aksyon Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ng kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Merkules, Hunyo 17, 2020. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Day, La Salazar, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,